Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 25, tuig 2021. Kitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag babatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Swab sample sa apat ka mga negrense ginpadala na sa PGC. Bacolod, ginalantaw nga magapabilin sa MGCQ sa Pebrero. Sa balita nasyonal, presyo sang gatong maganubo buwas nga adlaw. Kamatayon sang sa 44 commandos ginadumdum subong adlaw. Kag sa atong balita international, Biden ibalik ang COVID-19 travel ban. Sa sports balita, Ryan Garcia ginanunsyo ang enkwentro bato kay Pacman. Kag sa atong balita entertainment, Lovely Abelia ginpasalamatan si Catherine Bernardo sa gift nga wedding gown. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsay at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa Jess Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpadala na sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental sa UP Philippine Genome Center kon PGC sa may syudad sang Quezon, Manila ang swab samples ng 4 ka mga negrense nga nagabot sa probinsya Halinsiban nga pungsod.
Sunod kay Governor Bong Lacson, liwat king kuhaan sang swab ang apat agud may baluan kung infected ang mga ini sa COVID-19 UK variant. Duwa sa apat ang mga mag-asawa nga taga Banwas ang Pontevedra nga una nga nagpositibo sa COVID-19 matapos kuhaan sang RT-PCR test pag-abot sa may Silay Airport sa tuwing Enero 16. Sila ang naghalin sa London, United Kingdom kag nag-abot sa Pilipinas sang Disyembre 30, 2020. Sunod kay Lacson, ang duwa nga taga-syudad Santa Rizal kag bago ang naghalin naman sa Virgin Island kag Egypt. Sunod sa gobernador, may baluan ng resulta sang test sa Miyerkules, Enero 27. Ginasikaso naman sang probinsya ang plano ng pagbasaka sang kaso sa mag-asawa matapos nga magpakilala bilang mga LSI kag wala magpanugid nga gikan sila sa UK. Ginklaro ni Governor Bong Lacson nga hindi makabig nga local transmission sa COVID-19 UK variant ang kaso sa apat ka mga returning migrantes sa tion nga magpositibo ang mga ini sa mga virus. Sunod sa kaya Lacson, halin sa iba nga pungsod ang apat sa diin, duwa sa mga ini ang mag-asawa sa nga taga Pontevedra nagikan sa London, United Kingdom. Isa halin sa Virgin Island kang isa halin naman sa Egypt. Dugang pa sa gobernador, wala sang dapat mag-uhon sa gina-implementar nga protocol sa Negros Occidental pananglit nga magpositibo ang apat sa UK variant bangod pareho gihapon ang quarantine period. Ginpasiguro man ni Lacson nga hindi pagdanoon sa isolation facilities ng gobyerno probinsyal ang mag-asawa bangod naghalin ang mga ini sa UK nga amo ang ginhalinan sang bag-o nga variant. Sa karon ang mag-asawa ang padayon niya gina-isolate sa facilities sa nga Pontevedra. Not yet. We cannot declare that, no, because these samples that we're sending are from individuals who came from other countries. Well, we have to be careful, but the treatment's the same. The number of days, the quarantine period. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Samtang nakahanda si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa pagpabakuna kontra COVID-19 sa tion nga magabot na ang coronavirus vaccines. Sunod kay Lacson, mas maayo man kung mauna pabakuna mga pareho niya nga mga opisyal sa gobyerno agud maingganyo ang publiko nga magsunod. Ginehemplo sang gobernador ang palayaga ni Pope Francis sa interview sa news program sa Italy nagligid nga Enero 10 nga may moral nga obligasyon ang tagsa-tagsa sa pagpabakuna bangod para ini sa kaluwasan sa mga tawo. Nagasalig man si Lacson sa effectivity sang AZD1222 vaccine sang AstraZeneca Pharmaceutical Philippines Incorporated. 27.5 million pesos ang ginpain nga pondo sa Negros Occidental para sa pagbakala sang 100,000 doses ng bakuna para sa 50,000 ka mga Negrosanon. Ginalantaw ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga magapabilin sa Modified General Community Quarantine ang syudad sa Bacolod sa bulan sa Pebrero. Sunog kay Leonardia sa karon manabo ang kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Dugang pa sang alkalde, natapos na ang Christmas season nagligid nga Desyembre kag nagalaom nga wala sang pagsaka sa kaso sa COVID-19 pero nagpaandam ini sa publiko angod sa UK variant nga ginakabig nga mas makalalaton kag dapat magsunod sa gihapon sa health protocols kag hindi magkumpiyansa. Sunod sa alkalde, wala pa sa nga UK variant case sa syudad kag hindi dapat pagtugutan nga makasulod ini sa Bacolod. Samtang ginpahayag naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang co-chairman sa National IATF nga may duha ka meeting ang IATF subong semana agud talakayon ang rekomendasyon sa quarantine status sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod. Sunod kay Nograles, ang ilang rekomendasyon itugyan sa mga LGUs para mahatagan sang tion nga mag-apilar sa sulod sang 24 oras kag ginklaro nga yara sa gihapon kay Presidente Rodrigo Duterte ang pinal nga desisyon. Sa iban pa nga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Councilor Renesito Novero nga hindi na kinahanglan sang ordinansa para ipatuman ang bago nga polisiya sa National IATF nga tugutan ang mga nag-edad 10 tubtob 15 anyos nga magwa sa ilabalay pero may upod nga ginikanan umpisa Pebrero 1. Ang ini nga pulisa ang sasamang gintalakay sa pagsinapol sa COVID Vaccine Council o COVAC kahapon nga daw Domingo upod man si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Suno kay Novero sa pagsinapol ginpresentar ang posisyon sang Philippine Pediatric Association nga wala sila nagapabor sa sininga pulisa bangod sa gihapon sa pamahog sang COVID-19. Suno sa konsehal magasunod ang syudad sa mando sang National IATF kag hindi na kinahanglan ang ordinansa bangod nagalain ang pagsulundan sang gobyerno nasyonal depende sa sirkumstansya. Pero ging klaro man ni Novero nga ang tagdubulahan sang mall ang pwede sa gihapon nga makahimo sang pulisa nga nagadumili sa gihapon sa mga minor de edad depende sa ila desisyon.
Nakabaton sang 2,000 sa kabilugan ka packs ang pagkaon ng 18 ka barangay kag organisasyon sa syudad sa Bacolod para sa programa nga Pilipinas kontra gutom sa gobyerno nasyonal. Gin-turn over ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang pamuno sa programa ang pagkaon gikan sa isa kakilala nga fast food chain sa mga benepisyaryo sa labi sa Bacolod Government Center kay Nesang Aga. Lakip sa mga benepisyaryo ang mga barangay sa 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 16 kag 35 nga may tig-isa kagatos ka packs ang pagkaon. Ang barangay Banago, Singkang Airport kag Bahanukoy ang mayara naman sang 200 ka packs ang pagkaon. Nakabaton man ang St. Mary's Home for the Aged sang 66, Holy Infant Nursery Foundation Incorporated nga may 23 kag quarantine center nga may ara sang 111. Suno kay Nograles, ang syudad sa Bacolod amo ang pinakauna nga lugar sa sagwa sa National Capital Region nga naging benepisyaryo sang sini nga programa. Tuyo man sini nga makahatag sang 100,000 ka packs ng pagkaon sa bilog nga pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:17. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kagsag And good evening sa mga action namon nga nag-tune in, nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Action Radio Bacolod. Good evening netizens. Welcome na sa pagpangalagad Lunes nga episode sa Action Balita Evening Edition. Una akong tagad-action si Sir Alex Monteza nga nag-PM gid sa aton sining Facebook Messenger. Okay, Sir Day. Hindi. Good evening, Sir Dale. Mayong hapon. Pwede ko patami ako karoon ng abiyang ko nga nag-celebrate subong sa nga kadlawan si Guillermo Clarito. Sa imo karon nga gabi. To. Kapila ko na nabasa. Feeling ko may tatlo ni ka birth certificate. Si Sir Guillermo Clarito. Sige, happy birthday din kay Sir Guillermo Clarito. Mayroon na nga pag sa ulog si mo sila nga kadlawan. Te, wala gid tadda. Happy birthday, Sir Clarito and si Homa Lumera. Good evening. Araman si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Good evening, Action Dale. Happy listening to Malakay family. Thanks. Keep safe always and God speed. Si RR Tuparan Montua Rihinyo, no? Isa man ni Action sa active nga listeners ng DYEZ. Mayong gabi na sa programa nga napunan sang kamatoran. Si RR Rihinyo padayon nga nagaupod sa inyo sa kanginan.
ululupod kita sa kadalagan kag kapaslawan. Sana all garay maksyonan gabi na laybay si Sir RR. Bongga kita nga tanan. Sige, kay kagawad RR, thank you so much sa pag-tune in karon nga gabi. And araman siya Tia Kim, Eriman, good evening Action Dale and Action An, monitor always. Madamo gid nga salamat. Sa kay Sir Miguel Nambong nga naga-monitor man sa siningat tinion. Sa kay Sir Noel Amar, salamat gid. Sa kay Ma'am Donna Robles sa Prodigalidad, good evening Action Dale and Ann. Shout out sa Robles and the Song Family from Barangay 10, monitoring from San Diego, California. Salamat din ma'am. Sa kay Sir Randy Arshaga Santisas, watching from Manila. Thank you so much. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening man. Kag sa mga member sa Energy Fans Club, sa kay Dennis Tibor Roma sa ilang president, sa kay Regent Tan Villalon sila man vice president, kag sa kay Anthony Jones Savillo Ceblano sa ilang secretary. Kay Aksyon via Jonathan, kay sino paged? Kay Ma'am Rose Guevara, kay Ma'am Yvonne. Nakalawag ko na si wala ka talawag. Si Ma'am Yvonne Boycher, sa kay Ma'am Vanessa Mayo. Thank you so much. Kay Sir kay Kagawad Boy, Vanessa Mayo. Ano man, aksyonan? Importante na lawag ko dito. Ma'am Vanessa, good evening or good morning. Importante na lawag ko nga apelyido, bahala. Nakatsunin ko last time, aksyonan mo, sila sining nakaga-firing line si Action Boy. Vanessa Mayo. Sige, good evening dila sa inyo. Si Joval Trinidad, aksyonan, nabasa mo na? Wala. Joval Trinidad, ako lawi, ganyan sa sininga greetings. Pero good evening, Sir Action Dale, Madam Action, na ma-appeal naan. Sana all. We are monitoring live from Kabangkalan City. God bless always to both of you and to the number 1 AM radio station, Aksyon Radio Bacolod. Greetings to the viewers, listeners who are monitoring right now. Madaming na salamat kay Sir Joval Trinidad. Bago ko lang siya nabasahan or nag-appear sa ating siningang monitor ang ngalan ni Sir Joval Trinidad. Madaming nga salamat. And syempre si Ma'am Yvonne nga nag-subscribe sa akin ng YouTube channel. Sana may nag-subscribe. Congratulations, Action Dale. May jobby na ba tayo nito? Wala. Sinentimos. Si Ma'am Yvonne, thank you so much. And syempre, padayon lang sa pag-comment down sa inyong mga greetings. Kaya after sa national news, magabalik kami ni Action An. Standby! Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Una sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time lasay sa 24 kagkaroon sa litali nasang balita nasyonal. Magapanubo sa presyo sang gatong ang mga produkto sang petrolyo buwas ngadlaw Martes sa separadong advisory sa ginpahayag sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magapanubo sa presyo sang 15 sentimo sa kada litro sang gasolina, 10 sentimo sa kada litro sang diesel kag 10 sentimos man sa kada litro sang kerosene. Magapatuman man sang pareho nga pagnubo sa presyo ang clean fuel kag petrogas. Bagay epekto ang pagnubo or pagbago sa presyo lasay sa sangaga Martes magluwas sa clean fuel nga mag-adjust sa presyo umpisa alas 8:01 sang aga sa pareho nga adlaw. Sa datos gikan sa Department of Energy nagapakita ang year-to-date adjustment ang may net increase nga 2 pesos and 30 cents sa kada litro sang gasolina, 1.65 pesos sa kada litro sang diesel kag 1.60 pesos sa kada litro naman sang kerosene.
Pangunahan ni PNP Chief General Dibolda Senos kag NCRPO Chief Vicente Danao ang wreath-laying ceremony sa pagdumdum sa Special Action Force sa SAF 44 Commando sa Camp Bagong Diwa sa siyudad sa Taguig, Kaina. Sa Nibaluan, napatay ang 44 ka SAF Commando sa enkwentro batok sa MILF fighters sa Tuka na Dipaw Mamasapano sa handom kuntani nga madakpan ang Malaysian jihadiste nga si Sokilfi Abder alias Marwan sa Enero 25, 2015. Samtang sa paghinunano ni Sinas sa nasambit nga seremonya ginpahayag nga nagapati ini nga nahatagan na sang hostisya ang kamatayon sa 44 ka SAF. Ginpasiguro man ni Sinas nga padayon ang bulig sa pamilya sa 44 ka miyembro sang SAF nga napatay kangay sang scholarship sa kabataan nga ginhatag sang gobyerno nasyonal. Sa dugang pang balita national, gain klaro sa Department of Health nga gina-identify pa sa gobyerno ang clinical trials sang Sinovac, Johnson kag Clover sa Pilipinas. Initatlo kadlaw matapos ginpahag ni DOST Undersecretary Rowena Guevara ang tatlo ka nagahimo sang bakuna ang mayala na sang target list sang clinical trial sites nga ginalakipan sang Laguna, Metro Manila, Iloilo, Cavite kag syudad sa Bacolod. Suno kay Vergere ang DOST ang nagaistorya pa sa karon sa vaccine makers partner contract research organization sa Pilipinas para masiguro nga ang sites ang clinical trial ang hindi mag-duplicate o kung magdoble sa mga lugar para naman sa solidarity trial sang World Health Organization. Liwat higin palayag sang DOH ngang petsa sa pagsugod sang solidarity trial ang iga-anunsyo sang WHO. Inanunsyo sa Department of Health nga 38 ka close contacts ang 13 ka kaso sa napikan sang UK variant coronavirus ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa 12 ka kaso sa Buntok Mountain Province, 34 sa ila close contacts ang nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni Vergere na identify na ang 144 ka close contacts kag 116 naman ang natapos na ngakuhaan sang swab test para sa COVID-19. Samtang ang pasyente gikan sa La Trinidad Benguet nga natapikan sang UK variant ang nagkalaton sang 4 ka tawo nga kaupod man sini sa balay. Sa Nibaluan, 5 ka barangay sa Buntok ang ginpaidalom sa lockdown kay istrikto nga quarantine bangod sa paandam sang bag-o nga variant sang virus. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, detalye sang balita international sports sa entertainment pagkatapos gid lamang sini. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbut
pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon sa aksyon. Kag sa detalye sa aton balita international, ginpahayag sa isa ka opisyal sa White House nga i-anunsyo ni US President Joe Biden ang pagbalik sa COVID-19 travel ban sa non-US citizens nga nagkadto sa Britain, Ireland kag sa Europe. Natalana man nga ipasangkad ni Biden ang ban sa mga traveler nga damlag lang nakakadto sa South Africa kasunod sang pandam nga ang bag-o kag mas transmissible nga variant sang virus ay naglapta na sa US. Una nga ginmando ni Biden ang istrikto nga pagsuksok sang face mask kag ginmando man ang quarantine sa mga tawo nga nagbiyahe pasulod sa US. Sa statement sang bagong presidente, ginpahayag nga ang pungsod nagkapaydalom sa national emergency rason nga kinahanglan istriktohon ang mga tika nga himuon. Sa balita, una sa aksyon.
Sa sports balita, ginanunsyo ni American boxer Ryan Garcia nga natala na ining makaengkwentro si Pinoy boxing champ Senador Manny Pacquiao. Ang 22 anyos nga atleta nga nagperma sa Golden Boy Promotions ang nagpost sa Instagram sang poster sa ilaaway ni Pacquiao. Si Garcia ang mayroon sang 21-0 win-loss record kagkaroon interim WBC lightweight champion. Handom ni Garcia nga makaengkwentro si Pacquiao. Wala pa karon sang dugang nga detalye angot sa sining nga engkwentro. Wala pa man sang komento ang kampo ni Pacquiao. Sa balita, sa aksyon! Kag sa aton balita entertainment, ginkasal ang actress nga si Lovey Abella sa iyabanan na sa karon nga si Bench Manalo. Sa tung Sabado kag ginpaagi sini sa social media ang pagpasalamat sa actress man nga si Catherine Bernardo para sa wedding gown niya iya ginsuksok sa seremonya. Sa Instagram ginpaambit ni Abella kung paano nag-effort si Bernardo agud nga mapasuksok ang bayo pangkasal sa iyang special day. Suno kay Abella, ginbalibaran pa niya ang tanyag ni Catherine apang gin-insister inisang actress. Dako naman ang pasalamatan ni Abella bangod wala siya ginpawayaan ni Catherine agud masiguro nga mangin maayo ang wedding gown nga iya ginsuksok sa kasal. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 37 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 25 tuig 2021. Salubat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.